Level up patrol na! Level up patrol na! Mga dapat mahibaluan tuhoy sa COVID-19 vaccine na gintalakay pinaagi sa isa ka media forum. Isa ang Ilongga nga si Cecil, nurse sa Singapore, sa mga nag-volunteer para sa bakuna kontra COVID-19. Enero sang nakaschedule kuntani siya para bakunahan. Apang antes ang adlaw sang vaccination, gin-allergy sa wala mahibaluan nga rason. Kinahanglan niya mag-steroid para sa allergy. Diri na nagpangduha-duha siya nga dayunon ang pagpabakuna bangod sa kahangawa nga base maglala ini bangod sa mangin epekto sang vaccine. About 2 weeks after my medications, with a little relief on my symptoms, one of the in charge of the vaccination went up to our department to encourage us to take the vaccine. So I asked her if it's okay to take the vaccine even though I'm still experiencing some mild itchiness. So she told me to just go through it and just take the vaccine and I will be okay. So after a few hours of thinking and hesitations, I went down to take my first dose of COVID-19 vaccine on the 4th of February. Para kay Cecil, wala sang dapat kahadlukan bangod ang COVID-19 vaccine ang kapareho lang sang iban man nga mga bakuna nga naagyan sang tanan sang bata pa. Kadungan sang vaccination, dapat man iniupdan sang pangamuyo. So it's just like any other vaccine that we were given since we were young until we got old. I decided to get the vaccine even though I was hesitant due to my allergy, and it's not 100% sure that I won't get the virus after having it, because I believe in science. COVID-19 vaccine contains messenger RNA that helps your immune system to produce protective responses in preventing COVID-19. So I believe that it has been assessed by proper authorities to be safe for use, and if it's safe for me, it should be safe for all of us. Nagalaom siya nga pinaagi sa vaccine, maproteksyonan ang iya mga pasyente kag makapauli sa iya pamilya nga hilway sa virus. Nagalaoman siya nga makabalik na sa normal ang pangabuhi sang tanan. Kahapon, nagpatigayon sang media forum ang Iloilo City Government. Kimpahayag ni Dr. Lodovico Hurao Jr. nga bisan mga medical practitioner may pagduda man sa epekto sang COVID-19 vaccine sadto. We know that about, yes, 1/3 of the people in the hospital don't want to be vaccinated. They are afraid, or they would like to be nga, kumbaga, bystander lang kami, anay, lato na naman itong, hindi ka mo maklamatay, okay sa mo, naman na lang ila. So in order to boost confidence, I volunteered to be the first to be vaccinated at Iloilo Doctors Hospital. I am the Assistant Administrator for Patient Care of Iloilo Doctors. I am also the head of the Infection Control Committee of IDH. So, to make sure that our employees will be convinced na safe ang vaccine, dapat ang tao sa baba ang mauna. Sa bulig sa mga infectious disease specialist, gimpakita ang mga sahi sang virus kag kung paano makabulig ang vaccine. Mismo ang mga doktor ang nag-apila sa publiko nga hindi pagdudahan ang COVID-19 vaccine. So, if there's this vaccine, then makaprotekta gid sa ato, no? Ang na-explain na ni Dr. Silobrico. So, I hope na after this forum, those nga naga-doubt pa, na not sure, or those nga hindi gid siya, ma-inspire naton, no? Nga maka-intindi sila, no? Para increase ang aton usage ng vaccine. Ang pagpabakuna kontra COVID-19 hindi makapugong sa transmission sang virus sa subong, apang makapahagan-hagan gid ini sa epekto sang virus kung matapikan ang isa ka tawo. Mismo ang alkalde na ang nag-apila sa publiko nga magpabakuna. Ang akon nga apil sa aton nga mga pumuluyo, mga plangga ko nga mga Ilonggo, palihog lang. Kung may pangduha-duha pa kamo, pamati kamo, kay ang mga doktor naton sa gigid nga pagwa sang information drive, kagapon kanami sang ilang info campaign, kadamo sa mga pamangkot nga ginasabat, pero sige-sige pagid kita, kay kadamo sa mga doktor nga pang-imbitar ta, para nga malabot gid ang tanan naton nga pumuluyo. Kag nalipay gid ko, napasalamat ako sa tanan naton nga station managers kag sa TV kay nagsugot gid sila nga magbulig para mapalabot sa tanan ang information drive.
Nagsugod na sa pagpatigayon sang Information Education Drive ang lokal nga panguluhan sang syudad agod kumbinsihon ang mga residente nga magpabakuna kontra COVID-19. Sa mga maluyag magpabakuna, sarang makapalista sa inyo tagsa ka mga barangay. Sa tion mag-abot na ang vaccine, libre ini para sa tanan nga residente sang syudad sang Iloilo. Syudad sang Iloilo ginahandaan ang posible mangin epekto sang Bagyo Auring. Magalumon ang panahon subong adlaw sa syudad sang Iloilo. Nagtupa man ang manipis nga ulan kag mabatyagan ang mabaskog nga hangin, hindi pa iniepekto sang Bagyo Auring. Apang subong pa lang nagapanghanda na ang lokal nga panguluhan. Gilayon nagsapol ang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office, kaupod ang iban pa nga talatapan sa Iloilo City Hall kag liga ng mga barangay. Dirigin talakay ang mga barangay sa syudad nga delikado sa baha kag storm surge. Nang aton nga CDRRMO nagmeeting na upod sa lain-lain nga sektor, Coast Guard, PSTMO, ang City Health, kag ang aton nga CSWD. And na-identify ta na ang mga barangays at risk of flooding and also barangays at risk of storm surge. Kag na-identify ta kundi na mga evac. Ang ini nga mga barangays ginatan-out na mga nag-positive bala diri kay isa parahon tagid, including the close contacts sa mga nag-positive sa ini nga mga barangays. Padayon ang pagmonitor sang CDRRMO sa direksyon sang bagyo sa pinakaulihi nga severe weather bulletin sang Pag-asa alas 11 kay na sang aga. Nangin severe tropical storm na ang Auring kag mahinay nga nagahulag padulong sa Philippine Sea sa nasidlangan sang Mindanao. Dala sini ang kabaskogon nga 95 kilometros kada ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtob 115 kilometros kada ora. Pila sa mga lugar sa Mindanao ang gimpaidalom na sa tropical cyclone wind signal number 1. Kinalauman magalabay ang bagyo sa Panay Island, posible sa weekend o kung sa Lunes nga adlaw. Panawagan sang alkalde sa publiko. Sige ang aton nga monitor, ito balaan man ninyo ang mga bagyo ni nga nagasulod, kung kisaan nagasaka, kung kisaan nagapanaog. Sige aton monitor kag take note lang siguro sa mga advisories nga pagwaon sang aton CDRRMO paagi sa aton social media. Pila sa mga lugar sa syudad sang Iloilo nga ginamonitor amo ang mga barangay sa Molo kag Arevalo nga yara sigad sang baybay kag may risgo sa tion may magluntad nga storm surge. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Mag-asawa nga katapos sang BJMP, libre nga nagahatag sang basic art workshop sa mga pamatanon sang Dalayunan Home for Boys. Matahong tulukon ang nanari-sari nga disenyo sa mga botelya nga ini. Mga basura na kuntani, apang nahimo pa nga maduagon nga mga flower vase. Ang mga daan nga botelya, ginpintahan sang nanari-sari nga kolor sang acrylic paint. Ini ang himo sang mga kabataan nga yara sa paghinakop sang Dalayunan Home for Boys. 17 kapamatanon diri ang subong nagapaidalom sa basic art workshop. Ang nagahana sa ila amo ang mag-asawa nga mga katapos sang Bureau of Jail Management and Penology nga Sanday Nuneto kag Gretchen Di Masana. 2016 sang ila ginsuguran ang proyekto. Basic art workshop, start na siya since 5 years na nga lawig naman ko din nga na-assign dire. So nag-continue lang niliwat subong kay syempre doon na-affected gid sang pandemic. So again nag-start na sige-sige nga mga program, ari ang ilang example lang namon nga first nga basic art workshop sa new batch na mga bata dire sa sulod. Bigyan mo sila sang painted bottles, mga ano na siya, mga garbage na nga botelya, again recycle diwat. So nakita naman ang potential sa mga bata. Ano nang ilangan. So, ang next naman nga braso bong is face mask. Yung face mask paint na nila. So nila nga i-display man nila liwat. And the more upcoming na mga art workshop para sa mga bata. So ang program nga na yung art program, makabulig din siya sa mga bata, especially sila nga boredom days diri sa sulod. Therapeutic art, anong muna siyang ginatawag natin nga therapeutic art. So makabulig ni sila nga wellness, sila nga mental,
emotional, dara nila na-express ang ilang kaugalingon. So para pila ka adlaw makagawa din sila, they will become a productive member sa aton nga society. Magluwas sa mga recyclable flower vase, may mga painting man nga nahuman na ang mga kabataan. Kag subong, pila sa mga bag-o lang sa dalayunan ang ginatudloan naman sa basic art. Ang material nga gingamit, acrylic paint kag face mask. Sa ilang artwork, mayara nga mga bata nga first time nga nakauyat sa brush. So pila nila edad do 15 or 16 years old. Nakauyat na sila brush, subong pa lang. So masapo sila tudloan ng mga first time na nakauyat brush. Compare sa mga may idea na kay ila absorption lang ang ila sa mga starter gidya. Nami ila sample ng mga gano sila ng paint. Pagtudlo mo do this and do that. Mix this, mix that, kuha nila diyan. Tuig 2003 ang gintukod ni Mrs. Rosalie Treñas, ti ayo ni Mayor Jerry Treñas, ang Dalayunan Home for Boys. Humalin sang una tubtub subong, bugos ang ila suporta para sa center. Nalipay gid ko kay Yara gid ang aton nga energetic nga pinalangga nga mayor, Sir Jerry P. Treñas, sir. Pasalamat ko kay Yara gid ang imong all-out support, especially diri sa Dalayunan Home for Boys. Aragid subong ang amon nga topic about art. I know sir na si Sir Jerry gina nang active gina siya sa art. Supportive sa tanaw naton sa city. May mga street arts mga mural arts. Ang mga dal nga mga area pag once ma-paintingan na makoloran sa mga colorful na painting. So kunami sa mata sa palibot. So I know ng city mo ginyang ang outcome sang pagkailig ni Sir Jerry Treñas sa painting. So ginagapasalamat gid ko. So ari gid permi ka pasalamat gid kami sa Dalayunan. Ara gid si Mayor. Magluwas sa paghatag sang libre nga art workshop, ginatudloan man sa pagtanom sang mayana ang mga kabataan. Ini ang nagahatag sang dugang nga income sa ila kag kabahin man sang recovery program sa mga ginakabig children in conflict with the law. Bloodletting activity ginpatigayon sa La Paz Plaza. Dugo ang isa sa mga nagapanguna nga kinahanglanon sa mga healthcare facility sa syudad sang Iloilo. Agud makabulig sa mga nagakinahanglan, nagpatigayon sang bloodletting activity ang talatapan ni Kagawad Alan Zaldivar nga ginhiwat sa La Paz Plaza. Ini makahatag sang adequate supply and safe nga dugo para sa aton nga Philippine Red Cross kag ini ginatiganan naton sa aton nga mga pasyente hindi lamang sa residente sa Iloilo City but likewise sa neighboring naton nga mga municipalities kag para sa akon dako gining bulig para sa syudad matagaan naton solusyon ang aton nga kabudlayan sa pagpangita sang dugo. Isa sa mga nagdonar sang dugo amo si Edward Sigiza. Kurang ako nag-donate lang ko kung maislan na ng dugo ko. Then since 2014 pa ko na nakakuhaan sa dugo, gusto ko na lang na islan ng dugo. Kasi may obra ko ginati, nag-absent lang pa may donate lang dugo. Para makabulig man sa tanan sa mga gaklanas ng dugo. Nakigbahin man sa aktibidad ang katapo sang Philippine Army. Napili ko nga mag-donate ma'am is para makabulig sa aton nga isigaparyo ma'am kag sa mga kinanglan sa dugo tulad ng mga pandemya. Kaya ang makabulig sa isigaparyo ma'am is napaka namin sa piling ma'am makabulig ka makasave sang kabuhi sa iban ma'am. Tapos ma'am na just mag-donate sa dugo is para nga maisla ng aton nga daan nga dugo ma'am kag maka-help ni ma'am nga maging healthy ang aton nga body ma'am. Tapos, parang okay man ato ba din healthy, ma'am. Suportado sang alkalde ang ini nga bloodletting activity. Sila ang nakakolekta sang masobra 50 ka bag sang dugo gikan sa 7 ka distrito. Kabuylog man sa proyekto ang Philippine Red Cross Iloilo. Lakip sa nagpakigbahin ang talatapan sang Philippine Nurses Association sang Medicus Medical Center, Philippine National Police, ABC La Paz Chapter, kag Aquasure. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.